Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. No hard feelings ining sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson kasunod sang pag-disapprove sang sanggunian panglungsod sang Silay City sa ginahingyo sang probinsya nga Rono para kuntani sa ilang 1.1 billion pesos nga bulk water project sa Silay City. May report si Barbara Mijares. Sang nagliligad pa nga session, ginpasar sang sangguniang panlungsod sa Silay City ang resolution nga naga-disapprove sang hinyo ni Governor Eugenio C. Lacson sa pagpasar sang resolution of no objection o kunrono para sa ginaduso nga bulk water project sang probinsya sa Hinalinan, Imbang River, sakop sang barangay Gimbalaon sa Silay City. Suno kay Vice Mayor Thomas Maynard Ledesma, isa sa ilang nga nangin basehan ang mismo resolution sang council sang barangay Gimbalaon kag sang bagtik nga naga-disapprove man sa amo nga request matapos man ang pagpatigayon sa mga public hearing. Dugang pa sang Vice Alcalde, hindi man popular ini kay Mayor Judith Gallego. Dala na diri ang concern nga base madisbentaha ang mga pumuluyo sang Silay kung diri iga-source out ang tubig para sa project. Pero klaro sang Vice Alcalde, kung luyag sang probinsya nga sa Malugo River na lamang bukas ang Silay LGU para diri. Hindi gid siya popular man kay Mayor Judith Gallego because nga may option si Mayor Judith abi nga sa Malugo River kwaon malisbog amo na iyang option niya kay nakita ya based man sa experience and study sang local government na hindi gid kaya mag-supply sang Hinalinan River. So it might be affected and disadvantageous kid. So medyo kami sa council medyo natungan so wala gid na disapprove gid. Ginarespeto sang gobernador ini kag magasunod sila sa nangin desisyon sang SP. Ginalantaw sang probinsya suno kay Lacson nga hindi naman gani sila maghinyo pa sang reconsideration gikan sa Silay SP. Kasunod sini talakayon pa sang gobernador ang mangin final nga desisyon sa probinsya. Una nga base hindi na lamang pagdayunon ang bulk water project nga ginakabigdamlag pa nga flagship program. Ikaduha sunod kay Lacson nga kun madayon gid man mahimo small scale na lamang. Magapagwa sila sa pahayag kung ano ang madesisyonan. Pero sa tunga sinitanan, no hard feelings suno sa gobernador. Specifically, we respect the decision of the two barangays and obviously concurred by the city of Silay. So anong mensahe mo sila go kundo kanugon sa project na intended para sa paghatag tubig sa mga LGUs? Being in the provincial government, of course, it is our duty to find ways, in this case, increase water supply, no? But wala lang, no hard feelings. Dalakayon man sa probinsyang option angot sa pag-source out sang tubig sa Malugo River suno kay Lacson. Tuyo sang bulk water project nga masabat kuntani ang matinlo kag potable nga tubig nga kinahanglanon sa mga Negrosanon. Barbara Mijares, Digicast Negros.